Mga kapuso, closed fishing season sa Visayan Sea ginapatuman na umpisa subong nga adlaw. Samtang pagpositibo sa toxic red tide sa pila ka kalalawran, may dako nga epekto sa seafood industry sa Western Visayas sunod sa BFAR. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang. Sa sulod sang 3 ka bulan, ginadumilian ang pagpangisda sa Visayan Sea nga sakop sang Northern Iloilo, Barotac Nuevo pakadto sa Carlas, Northern Negros kag Northern Cebu kag porsyon sang Capiz agud makamuad ang mga isda. Kapareho sang Tuloy, Tamban, Tabagak, Balantiong, Gumaa, Bulao kag Hasa-Hasa. Ining kasunod sang pag-umpisa sang closed fishing season, subong nga adlaw nga magalawig tubtob February 15, 2024. Para na makakontribute sa populasyon sa amo nga mga species. At the same time, ma-arrest natin ang overfishing of juveniles, meaning allowing sa mga magagmay juvenile fish to grow into its marketable size. It's all for conservation, sustainability of these species, at the same time on the socio-economic support for livelihood sa mga fishers. Paandam sang BFAR nga may mga nagabantay sa Visayan Sea agud masiguro nga masunod ang mando. Ang mga madakpan nga nagalapas sini ang mahimo nga mapreso kag magmulta. Samtang nagapabilin nga positibo sa paralytic shellfish poison ukon toxic red tide nga lapaw sa regulatory limit ang mga pakinhason nga nakolekta sa Sapian Bay nga sakop sang Ibisan kag Sapian sa Capiz, Hagmambukyaw kag Kamansi sa Batan Aklan, coastal waters sang Panay, Pilar, President Roxas kag Roxas City sa Capiz, kag coastal waters sang Gigantes Island sa Carlas, Iloilo. Sunod sa BFAR, dako ang nangin epekto sang red tide sa seafood industry sa Western Visayas, partikular sa Capiz kag Northern Iloilo. It's the source of the food sa aton mismo nga mga coastal communities. So, dira pa lang medyo ma-minimize na ang supply nila sa food. Ginadumilian sa gihapon sang BFAR ang pagkolekta, pagbaligya kag pagkaon sang scallops, talaba, green shells kag iban pa nga pakinhason sa nasambik nga mga lugar. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang, One Western Visayas.